Isyo. Serbisyo publiko. This time check is brought sa laban Alaksan FR. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, notice of violation ipapanaog batok sa anom ka BPO nga wala nagatuman sa backtrack ordinance. Pagkakasang curfew kag liquor ban pagatarakayon karon nga adlaw. Sa balita nasyonal, 1.2 bilyones pesos hulamon sang gobyerno para ibakal sang bakuna. Sa live testing, wala pa nalakip sa PhilHealth sa benefit package. Sa balita international, UN Rights Chief nag-apelar sa Myanmar military nga hilwayon ang ginpreso nila nga mga opisyal. Balita sa sports, 11 winning streaks ang Jazz, gintapos na sang Nuggets. Balita entertainment, Team Yap, Casey Concepcion, kag 31 kay Banpa, ginpamulta bangod sa Baguio City Party. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang dapat himuon para suportahan ang abyan nga gusto magladlad. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Pebrero 2, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. kag-aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon na nag-apekto sa gihapon sa bilog nga pungsod. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa Northeast Monsoon. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na silangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin mahuyang tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutak las 6:07 kay ina samtang magatunod naman las 5:49 karon sa hapon. Ang taob las 2:29 karon sa hapon kag ang hunas las 7:04 naman karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees tubtob sa 28 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. No, especially sa aton bala nga naga-monitor sa Facebook bala nga ara sa abroad, diri lang din sila makakuha sa mga informasyon nila nga nagakatabo diri sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya, no? Good morning, good afternoon, kag good evening, Aksyon Kung diin Boy. ka man nga parte sa kalibutan. Yes. Kag kung anong oras dira sa imo. Perfect. Alex Montesa, Bacol Hanot. Siling niya. Homa Lumena, kay Virgo September, good morning man. Sa kay Susan Jaime Allen, kay Remia Garcia, kag kay Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Good morning dira sa imo, kag sa kay Ma'am Eleanor Fukuda, maayong aga dira ma'am. Ang manok nga pink nag-ihibi sa una nga programa nyo. Siling ni Alex. Feeling ko ang manok nga pink siya nimo. Siguro. Siya guro nag-ibisa kayo sa kingabot kina. Oo, do siya ni gurong manok nga pink. Perte na. Alagad Kevin Henry. Good morning kuno kay Jason Tembrevilla, Tupas. Michael Joseph Helado, bago lang ka pa uli halin duty. Okay. Guillermo Clarito ginatamyaw ni Alex Montesa. Kag si Tatay Fred Madrid. Virgo September, okay. Julina Chonko, Michael June Season. Ado ka Michael June ato, no? Michael June Nilado ka Michael June Season, no? Yes. Sama ko naman siya sa Ilis Paranaque. Good morning kuno sa Season kag Palma family dira sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Christine Menias Villalobos, sa tanan kuno nga members sang Energy Funds Club. Good morning sa inyo. Yes, good morning. Si Vanessa Mayo, of course, second portion, bring it on. Good afternoon sa ila dito. While traveling naman sa Minnesota. Nag-drive ko na si Ma'am Van, Action Boy. Okay. Diana Perez. Si Diana?
Ano? Si Diana Perez. Ang gani. Good morning. Good morning. Emmy Esmeralda Dulido. Good morning, man. Di Anton Diaz. Sige. Yes, kay Virgo September. Good morning, ma'am. Member na nigli si Ma'am Virgo. Lalaki na siya, babae, I don't know. Member siya kay sa Energy Funds Club Action Boy. Kag nahimo na sa top fan, no? May kuha na siya, may ano na sa panahon ganun na. Ano na naman? Diamond na? Ano naman? To, hindi ko maintindihan ko Top na siya. fan na siya? Basta may badge na siya nga top fan. Badge sila panawag. Kay Ma'am Cory Vidaha, ara siya gyapon ko action boy bisan ga piyong na siya. Kado, di ba kaagahon na to sa ila, Oo, no? kagahon. Subang ni mga Sa alas pray. 2 siguro sila pasado. Okay. Sige, ma'am, may lang nga pagpamati. Kag piyong-piyong. Yes. Ramilo Osorio. Good morning man sa imo dira, no? Si ambal ni amigo naton Phil Alonsagay, arigato. Arigato gozaimasu. Muna. Muna. Ang gozaimasu, ang very much maginaya. Ang but Ang arigato, thank you. Arigato gozaimasu, thank you very much. Damo na siya. Damo na. Perfect. Although kung isa daw himo-himo ko lang na pero kakaigo man. Kaya nabalaan ko lang gid ano gani Ohio gozaimasu. Ohio gozaimasu. Anong Ohio? Do ka good morning, good afternoon, do ka hello, do ka muna something. Okay. Di lang ko sure gid kay wala man ta ka pa Japan mo. Japan no? Japan. Japan. To malipat pa ko haw. Johnny Aligia sa Tumulak family ko sa family Aligia. Gracia Hareta Horvidalia. Good morning, man. Okay? So sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, magapamanaog ang Bacolod Emergency Operations Center sa Notice of Violation batok sa anom ka mga business process outsourcing kon BPO sa syudad, bangod wala nagatuman sang backtrack ordinance. Lakip sa mga kompanya mo ang Transcom nga may 41 ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang EOC, tanan nga BPO sa Bacolod ang nakarehistro sa backtrack, apang wala sila nag-ausar sang backtrack system para sa ilang mga empleyado. Bangod sila wala sang record sa database ng syudad sa natungdan nga BPO companies, kaya naghatag man sa kabudlayan sa contact tracing team. Sa idalom sang City Ordinance 941, ang establishmento nga wala nagasunod sa sining nga pulisa ang pagapanaugan sa penalidad nga 1,000 ka pesos para sa first offense, 2,500 pesos para sa second offense, kag 5,000 pesos sa third offense. Nagpanumdum si Sorongon sa tanan nga negosyo nga magtuman sa ordinansa nga nagatuyo sang intensive kag comprehensive nga contact tracing. All of the PPO centers have registered sa backtrack natin. So the means say on the registration side they are compliant. But the problem is they are not using the actual backtrack system for their employees. But the problem is there's no record of activity as far as this registered call center agent, call center companies are concerned as PPO. Ang kabahin sa papahayag ni Dr. Chris Sorongon sang Emergency Operations Center. Magasira tub-tub Webes ang agang Transcom Bacolod kasunod sang pagpositibo sang 41 ka mga call center agents. Sa recorded video ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, gintugutan ang pangabay sing management nga patapuson lamang ila shifting kagabi Lunes kag pagkatapos temporaryo magasira ang kompanya para sa pila ka tikang himuon sang concerned agency sa syudad sang Bacolod may kang tanan sa control and prevention batok sa COVID-19. Suno kay Bayatan ginsapol na ang top level officials ng Transcom kagin kasugtan nga ipaydalom sa double checking antes magbalik sa trabaho ang iba niya close contacts nga may negatibong resulta sa RT-PCR test. Nagakahulugan nga liwat ipaydalom ang mainit sa RT-PCR test kag kun magnegatibo o si sound physically ang kondisyon sang ila ikaayong lawas agud masiguro nga hilway na sila sa virus. Ginpanugya naman ni Governor Bong Lacson sa publiko labi na sa mga empleyado sang gobyerno nga hindi na mag-duty
kung nagabatsyag sa sintomas ang COVID-19. Ini matapos magpositibo sa virus ang 41 ka mga call center agents ang Transcom Bacolod. Suno kay Lacson, masaminiya ginapanumdum sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal nga hindi na mag-duty kung nagalain ng pamatsyag agud malikawan ang paglaton sa COVID-19. Enero 23, una nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka 21 anyos nga empleyado sa Transcom nga nag-duty bisan pa nga malain ang pamatsyag. Bangod siya ipatagan ang contact tracing, tutub nga nagpositibo man sa virus ang 41 pa kaiban. Nagapati man ang gobernador nga wala kung tani magdamo ang mga nagpositibo kung nasunod lamang ang pag-implementar sang istrikto nga health protocols, ilabi na ang pagtuman sa backtrack ordinance sang syudad. Naglabot na sa 23,234 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH ang 85 ka bag-o nga kaso. Nanguna ang probinsya sa Iloilo nga may 34 ka mga bagong nga kaso, Negros Occidental nga may 19, Iloilo City nga may 16, Bacolod City kag Antique nga may 18, Aklan nga may 7 kag Guimaras nga may 1. Samtang naglabot naman sa 21,357 ang kabilugan nga recoveries matapos nadugangan sa 24. Nagapabili naman sa 698 ang kabilugan nga napatay sa COVID-19 sa Western Visayas matapos wala sang bag-o nga napatay. Samtang pagkatalakayo naman ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia kag sang Bacolod Emergency Operations Center kag sa mga negosyante ang ginaduso nga pagkakas sang curfew kag liquor ban sa syudad sa Bacolod sa virtual meeting pataginon karon nga adlaw Martes. Una na nga nagpadala sang sulat ang pila ka mga negosyante sa Bacolod kay Leonardia angot sa pila ka mga proposal para liwat nga mabuhi ang ekonomiya. Kag isa sa ila ginaduso ang pagkakas sang curfew kag liquor ban para makabulig sa mga naganegosyo kung gabi. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chair sa Bacolod IATF, iyan naintindihan ang kaangay niya nga mga negosyante, labi na ang mga nag-aarkila, apang may general welfare nga ginaproteksyonan ang syudad, rason nga dapat ini nga mabalanse. Sa idalom sang MGCQ, ginapatuman ang curfew sa syudad umpisa alas 11 sang gabi tudto alas 4 sang kagahon, samtang ginatugutan naman ang pagbakal sang ilimnon, umpisa alas 12 sang udto tudto alas 6 sang gabi, kag mag-inom lamang sa pribado nga mga lugar. Nakabaton sang 5,000 pesos nga cash assistance gikan sa LGU sang Bacolod ang pila ka mga displaced market vendors nga napektuhan sang road clearing operations. Ginapangunahan ni Mayor Evilio Leonardia kag Vice Mayor Elcid Familiaran ang paghatag sang ayuda sa lobby sang Bacolod Government Center Lunes sang hapon. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, 408 ka market vendors ang makabaton sang cash assistance. Sa mga kadamuon 78 ang nakabaton sa Enero 29, samtang isa kagatos kahapon nga adlaw kag ang iban ang makabaton subong nga semana. Nagligad nga December 2020 may 340 ka mga displaced vendors ang una nga nakabaton sang ayuda. Sa karon may 359 pa ka displaced vendors ang magabaton sa ayuda kung makumpleto pa sa sang requirements. Sa kabugusan yara sa 1,107 ka mga displaced market vendors ang makabenepisyo sa amo nga programa. Ang Sabina to sa downtown area to. Ang kada sang Friday sa Libertad. Okay. Sa Wednesday, Burgos naman. Sa market dungan. Okay. Kaya mo may distancing kita, so yun na matamat lang. Kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda. 8,688 ka mga tourism workers sa Negros Occidental ang initial nga individual beneficiaries ang buli pinansyal nga ihatag sa gobyerno nasyonal pagit sa Department of Tourism kag Department of Labor and Employment. Ini ang presentar nga datos ni Agnes Capigon kag Gretchen Iwayan sa Doli Negros Occidental kay Governor Bong Lacson sa Governor's Office kahapon nga adlaw Pebrero 1. Sa datos tubtob Enero 29, may kabugusan nga 220 ka mga tourism enterprises, community-based tourism organizations, tourism group associations kag tourism support services sa Negros Occidental ang gin-endorse sa Doli Region 6. Una dire ang DOT kag Doli ang nagpirmahan sa Joint Memorandum of Agreement may kang tanan sa paghatag sa bulig pinansyal sa mga empleyado sa sektor sang turismo nga wala na sang trabaho. Nagtambong man sa among sinapol si Negros Occidental Provincial Tourism Office OIC Jeneline Cordero.
Kag sa katapusan nga balita lokal, ginklaro ni LTO Bacolod District Office Head Ruben Tampos nga wala pa sang nabaton nga kopya sang Implementing Rules and Regulation kon IRR ang iya talatapan anggot sa pagpatuman sang Republic Act 11229 o kon Child Safety in Motor Vehicle Act. Suno kay Tampos ini nga IRR ang natalana nga magahalin sa Department of Transportation o kon DOTR kag maagi pa sa ila regional office antisman nga makalabot sa iyang opisina. Dugang pa ni Tampos wala naman sang problema kon implementasyon ang paghahambalan bungod aktibo man ang operasyon sa enforcement unit sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa nibaluan nga base sa among kasuguan, ang sino nga persona nga madakpan ng lapas sa among layi ang may pinalidad nga 1,000 ka pesos para sa first offense, 2,000 pesos para sa second offense kag 5,000 pesos naman para sa third offense lakip ng 1 ka tuig nga suspensyon sa driver's license. 1.2 bilyones pesos sa hulamon sang gobyerno para ibakal sang bakuna. Samtang sa live at testing, wala pa nalakip sang PhilHealth sa benefit package. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Okay, good morning dra kay Lisa Castellano Parungaw sa may Cabanatuan City. Kay Rolly Famulaga Pagapulan, Ana Apitan Tambungan. Kag kay Jen Oisiser of course sa Hong Kong ni si Jen, no? Yeah. Oisiser. Singapore. Singapore gali. Sa ito lang Singapore, way ko ka balo. Singapore na bala si Miss Jean mo. Star Holiday Celebration kuno haling ni Alex Montesa, ikaw kuno Dorel daw sang kaangay ka sang Sakura. Anong Sakura? Ang flower sa Japan. Abi ko na yung Sakura ng gina daw kuan bala daw corn kuan na bala. Cornstarch ano? Hindi anang mais na bala, may asin na muna. Timburagli na ya. Ay nano naman. Sakura. Nano rin mo yun. Doon hindi mo wow. Sounds like lang sa punta.
Ako kuno kaangay sang cloverleaf. Ay, Ano na siyang cloverleaf? ang cloverleaf kita ka sang Canada nga kwan. Ama siyang tatlo ka mamo na. Yes, Green? dabalunggay bla. Tatlo ka mamo na. Cloverleaf. Nadumduman ko na kay sang una sang sa UNOR ko, may Clover magazine kami. So amo na siya tatlo ka dami. Amo na iya sang sa kwan bla sa flag sang sang Canada. May blank mo na siya daw. Amo na may siya? cloverleaf oh. Check bala ang flag sang Canada. Di color pula mo na. Kaya hindi pwedeng kuluran lang ang cloverleaf. Ay, Ramil Duray Infante, Dante de Bulgado, nagapangape ko no kay maulanon ang tiyempo. Aso kung mainit o ay sagapangape. Klase, goro. Dante, na? Sa kay Felicito Pandanduyan, halin sa Magalyon, good morning. Sa kay Yasikate Cardones, good morning sa imo Inday. Bo Inday. Inday, kalay. Yasikate Cardones, na? Trexie Eboseo, good morning man. Si Miss Annie Raffles, Section Boy, sa may Okinawa, Japan. Yes. Ohayou gozaimasu, Mama Miss Annie Raffles. Kaya Felinora Oliveros, good morning man ma'am, dira sa may Robles La Castellana. Kay Imbok Remoreras, Tulibas and Fiesto Jr. Pwerte ka labing Grabe ni sa guro magsulat sa ano ngalan niya sa pag-eskwela yan, no? Feeling ko man Action Boy. Yawan ni sa guro sulat ngalan. Good morning, Sigya. Kay Pilton Lipura, good morning, shout out lang ko no kay Rubian Lipura. Silos sa Proxabis, Barangay Villamonte. Monitor sila. Hambal ni Miss Annie Raffles, Sakura means cherry blossom. Cherry blossoms galing. Yes, sa bulak Japan. sa Japan. Oo, ang bako ganing nga sikat nga bulak sa Japan. Bala. Munang pink ang color? Ha? May pink, may aram na guro nga iba na color. Pero pink lang yun na siya, white. Yellow, Pero, mera. Wala mo. Sa Korea, kita ko, may nang yellow. Ano na yung yellow na sa Korea? Mag-fall sila bala. Kita. Kita ka to sang kuan. I think may pelikula na si sino gani nga nakita ko na Yellow. Ang dahon na? Oo, ang dahon na dahon. Okay. Ang na tawag sinaan. Nalipat ko. Dahon gani nga yellow. So yellow leaf. Good morning man kuno halin ni kay Noel from AC Parts. Noel, good morning dira sa imo. Siling ko gidaw nakakuan isla mo nagapangubran isla iting sa lakyan mo. Kapang-assemble. I think kay kita ko one time ang yasang himamaylan lang nga fire truck. Daw sila ang ano ganina gina-renovate. Renovate balay lang. Rehabilitate. Sige. Abi ko refurbish. Cellphone. So, next. Si Len Gariando. Good morning, ma'am. Dra sa may Don Salvador Benedicto. Kay Lenny Castro, ginagreet niya man. Nagapamati. Bukat kabuk feeling ko namin mga peso mong sa DSB mo. Gani, man. Kaya katugnaw sang panahon. Kay Jesselyn Andrada Tiangson. Good morning, ma'am. Dra sa may Mansilingan. Maricel Napaton Alik. Action Boy, happy birthday. Birthday niya, Action Boy. Ay, Ni dyan ka na. Maricel Napaton Alik. Happy birthday! Ganun ka nang si Noel nagali sa isip parts iliya migo ko nagali iya. Ay, nano mo naman. Migo ko na upod kami ni Permi mga kami nila ni Pare Ruben la. Sa kadamo sa migo mo. Tampos. Budlay ko kadamo migo. Ito sa nakado sa isip parts gali na sa kuwan daw. Kuwan sa gali ang isip parts daw. Mas spare pa mga motor pa mga parts ng salakyan Parts ng salakyan. Sige, mayo na. Kaya, Ma'am Vanessa Mayo, this is like fall leaves. Correct. Kay Dina Magbato Malabago, good morning, man. Eden sa Panta Kasuyon. Dari kay may birthday niyo, si Maricel Alec. Gin-greet ko na siya. Okay. Self niya ko na Action Boy ang birthday. Happy birthday, Gid. Ari nakita mo ni kay Ma'am Vanessa Mayo. Ang iyan ni guro sang kuan ng clover leaf Amo dulo. na sa Canada. Like fall leaves. Yes. Kay Eden sa Panta, sa may Pinaginpinan, Kabankalan. Yes, okay. Sige. May Ramos, good morning, Mandra, sa may Barangay Buenavista, Himamayla, Nigoro. Sige. Kay ABC President Ed Pregua, sa may Isabela, good morning sa imo Kap. Oy, good morning. Ed Pregua, you should meet the guy. Namin Isabela ka namin siya. Ato na po Isabela ka. Correct, oo. Sige, standby na sa mga balita nasyonal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:31. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagulam sang 25 milyones dollares o kun 1.2 bilyones pesos ang Pilipinas sa Asian Development Bank para ibakal ang bakuna batok sa COVID-19 sa handom sang gobyerno nga makabakuna sang tubtob 70 milyones ka Pinoy sa 2021. Maghatag naman sang kasiguruhan ng samit nga kwarta kung ibayad sa mga vaccine manufacturers para makadulong sang bakuna sa pungsod sa madali nga panahon. Sa namuruan ang financing, kabahin ni sa 125 milyones dollares nga Health System Enhancement to Address and Limit o kun HEAL COVID-19 project nga ginaprobahan sa bulan sa Agosto nga tuyo makontrol ang pandemic kag mabuligan ang gobyerno sa testing, surveillance kag infection prevention and control. Wala pa ginalakip sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang COVID-19 saliva testing sa mga benefit package na ginahatag na sa Philippine Red Cross o PRC. Ginpahayag ni PRC Chairman kay Senator Richard Gordon nga ginahambal sa iya ni Health Secretary Francisco Duque III nga pwede nila i-test pero dapat private use pa lamang. Nakaligad nga semana, ginumpisahan na sa PRC ang pagpatigayon sang saliva testing nga mas barato kag parehos ang kaepektibo sa PCR testing matapos matagan na sa approval sa DOH apang wala pa ginatagan ng PRC sang go signal sa DOH Health Technology Assessment Council para magamit sa publiko. Ginpahayag sa senador nga luyag lamang sang PRC nga makabulig sa mga Pilipino kag maluwas ang mga pasyente sang mas madasig ang mga kinahanglan sang kooperasyon sang tanan labi na sang DOH kag gobyerno. Sa karon nagalabot pa sa 590 milyones ang utang sang PhilHealth sa PRC para sa ginpatigan nga COVID-19 testing sa mga nagabalik nga OFW. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga na-desisyonan na sa ahensya kung saan sino ang magabugos ang vaccination team para sa pag-umpisa sa COVID-19 vaccination. Apang ginpahag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ila pa gin-assess ang kanamuon sa public kag private sector vaccinators nga kinahanglan sa pagbakuna. Sunod sa DOH, magabugusan sang 6 katao ang vaccination team nga ginalakipan sang 2 nga assign para sa screening kag assessment, isa sa health education, isa sa vaccination kag 2 sa documentation lakip na ang pag-check sang vital signs. Nagpangabay ang Department of Health ng 362 milyones pesos para sa pagpatigayon sa genome sequencing para sa bugos nga 2021. Ang proseso agud may baluan ang pag-identify sa bagong variants ng COVID-19. Sa press conference, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang ginaduso nga pondo ang ginalakipan sa supply sang reagents o ko ng chemical nga ginusar sa testing kits kag iban pa nga logistical requirements. Suno kay Vergere, nagpasiguro ang Department of Budget and Management nga magpangita sa pondo para diri kag ini ang ginasuportahan sa National IATF. Ginbulgar man ni Vergere nga mayara karon sa global shortage nga masami ginakuha sa Singapore kag US. Tinalikdan nga semana 48 lamang ka samples ang napaidalom sa genome sequencing, mas manuboy kumparar sa 750 samples kada semana.
Ginpakabalaot naman sang Malacanang si Vice President Leni Robredo nga nanawagan sa gobyerno nga untatan ang propaganda kag sa baylo tutukan ang hangkat nga nadulot sang COVID-19 pandemic. Sa news conference, gintipansahan ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pagtingwa sang gobyerno agud makontrol ang pandemic kag basihan ni sini ang datos gikan sa World Health Organization nga nagapahayag ang Pilipinas ika-34 sa bugos nga kalibutan kon kaso sang virus ang paghambalan. Suno kay Roque, insulto sa mga health workers ang palayag ni Robredo, labi pa nga padayon ang pagtingwa sa mayni, agud matap na ang pandemic nga nadulot sa COVID-19. Una ginpahayag ni Robredo nga dapat tutukan sa gobyerno ang pandemic response, untatan ang propaganda ka magkuha sang ideya sa ibang nga pungsod nga nangin maayo ang resulta sa pag-address sa pandemic. Panawagan ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa Kamara para manguna sumatikang agud makontrol ang tuman kataas nga presyo sa mga balaklon kaangay sang karne kag utan. Gina-file ang House Resolution number 1515 ginaduso ni Cayetano kag sang iya mga kaalyado nga dapat imbestigahan sa Kamara kung ano nga mga aksyon ang ginhimo sa gobyerno agud masabat ang problema sa mataas nga presyo. Dapat man hibaluon kung ano na nga mga pulisa kag programa ang ginakinahanglan para hindi magutman ang mga Pilipino. Malala so kay Cayetano ang epekto sang mataas nga presyo sa milyones ka mga Pilipino, labi na sa mga nadulaan sang trabaho bangod sa pandemya kag sa mga nadulaan sang pulayan kag palangabuyan bangod sa nakaligad nga kalamidad. Ginabisuhan man sini ang Kamara nga makig-angot sa nagkalain-laing ahensya sang gobyerno agud masiguro nga mayara sa nagakaigo, luwas kag masarangan nga pagkaon ang mga Pinoy. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Ang mga balita international, sports, showbiz, balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang Kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawarak. Sige. Good morning kay Eden sa Banta Kasuyon sa Pinaginpinan, Cabangkalan City. Maymay Ramos sa Barangay Buena Vista sa Imamaylan kay Inulan tungkol subong. Alvecino Tenorio, pamilya niya sa Barangay Pandan, Pontevedra.
Sa pinalangga niya gilikanan Julio Tenorio kag Bebing Tenorio from Sara, Iloilo. Rain Medes, good morning man. Sakay Stella Marie Celis, good morning sa imo yak. Mula kang panawag na isang si Mayak. Dumduman mo. Oo, ako pa yan. Ako na naiya tawag siya mo na niya. Oo. Kuha na sa mo ng endearment. Endearment. China all. Ako lang nagkatawag. Ako lang nagkatawag siya. Muna yan. Wala na ibang katawag siya. Ako lang na yan. Ako lang naging allow niya manawag siya. Mayo ka ginalaw niya ka-action boy, no? Nabuno niya ko na sa nabulpin. Mayak, gidya. Yung tawag ko sa mayak, nabuno niya ko bulpin. Ang nakadelikado. Galis, hindi lang ako magtawag mayak kay mama. Kay basi, bala mabunan. Sige, Jo Marie Macariola Estelioso. Good morning man sa mga brothers niya, kay Attorney Rex Celis, kay Dexter Celis, na mga brother niya na. Nga mga amigo ko man. Si Rex, si Attorney Rex, of course, lawyer, kag painter, anong panawagan is nang hindi pintas balay ng artist tong still life balang iyang forte yan. Wow. Pwede ito na ka pa-paint? Pwede ka na niya ma-paint. Basta talikod lang. Alakalay. Parang nangatalikod lang man. Si Migo ta Dexter Yara na kay Mayor Bebot sa Kwanbla sa hindi sa Valladolid bala. Valladolid. Okay. May Mayor Bebot da Mirvalles da. Diyan, kapapanong do Makin Boy. Jo Marie Macariola Estelioso, Len Gariando, Mimi Arminda Duping Atong, good morning man. Joseph Oria, Joel Alapar, Kagawad Imbong Jo Campo kuno, good morning. Kag kay suon niya Dodoy Taiko sa Barangay Maaw. Rodora Sioko, Marielos Grijaldo Macuna at Lisa Joy Ilon Amoroso. Good happy birthday kuno sa kay belated happy birthday kay Elijah Joshua Ilon Amoroso. Happy birthday man sa gwapuhon niya nga tiyo nga si Mario Aguilar. Josie Sabala. Miles Martir. Melchorita Ferrer, good morning. Linselen Katulay Ojero. Joy Dulon, of course, good morning. Amigo ko, Ronnie Vega, may agaman dira, ha? Sige. Gin-great ko na siya. Kag happy birthday sa tanang may birthday action boy sa buong adlaw, nagasaulog sa ilang kaadlawan. Standby na sa tundugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:43. Kag sa detalye Balita International, nanawagan si United Nations High Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet nga hilwayo na ang yara sa 45 ka mga tao nga ginpreso sa Myanmar matapos magpatigaan sa kudeta ang militar sa pungsod. Kahapon Lunes ang ginagaw sa militar ang poder gikan kay State Councilor Aung San Suu Kyi. Kaupod na sa napreso ni Suu Kyi ang iban pa nga pamuno sa ilang partido ng National League for Democracy. Una naman yung nanawagan si President Win Myint sa pumuluyo sa Myanmar nga hindi maghimo sa ginagamo kag mag-akto base man sa layisang pungsod. Ang Nobel Peace Prize winner nga si Suu Kyi ang nailihir sa pwesto sa 2015 pinaagi sa landslide election nga ginsunda naman sa halos isa ka dekada nga house arrest bangod sa pagpakigbato sini sa demokrasya. Bangod saya pagpakigbato ng international icon ini kag nagserbe pa nga baganihan sang Myanmar. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, may paggiho karon sa presyo sa mga produkto sang petrolyo. Ini bangod man sang paggiho sang presyo sa international market. Sa anunsyo sa Sea Oil, Petrogas, Shell kag Caltex, magasaka sang 25 sentimos ang presyo sa kada litro sang gasolina, 25 sentimos naman ang buhin sa presyo sang kerosene. 25 man ang dugang sa gasolina sang Petrogas. Wala man sa pagbago sa presyo sang diesel sang sining mga oil companies. Base naman sa anunsyo sang Clean Fuel, wala sang pagbago sa presyo sang ilang mga produkto sa petrolyo. Epektibo ang oil price adjustment sa Sea Oil, Petrogas kag Shell, las 6 kaina. Samtang alas 12:01 naman karon sa tuwang gabi, magasugod ang presyo kung pagbago sa presyo sa mga produkto sa petrolyo sang Caltex. Paabuto naman nga mag-anunsyo man ang nagkalain-lain nga oil companies ang ilang oil price adjustment.
Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar, 48 pesos kag 4 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 7 centimos. Hong Kong dollar, 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, si Team Yap, ang celebrity ni nga si Team Yap, kag si Casey Concepcion, kag 31 kay iban pa, ay ginmultahan sila yung action boy sang Baguio City. Kaya naglapa sila action boy sa, of course, health and safety protocol. Si Mayor nila sa Baguio, walang gimultahan? Ang iya asawa lang. Ginmultahan man. Oo, kaya 1.5 mo lang ni Action Boy at masarangan mo lang niya sa mga artista do lang do pitik lang ni Action Boy ang 1.5 no sa Pag multa kay Casey Concepcion nga 1.5 siling ni Sharon yung problema naman nga man. Di mo lang 1.5. Hindi man siya mabayad, si Casey man niya. Si Casey mabayad. Hindi si Sharon. Hindi na si Sharon niya, si Casey. Kaya dako na ni si Casey. Mawag ka Black Casey. Black Casey. Hindi na sila dana mo naka-goods so bongay. Correct. Hindi sila. So, na, kag ang venue, Action Boy, ang The Manor. Nakakanto ka na da? So, The Manor? The Manol? Manor. Sa Baguio. Wala pa? Hotel na siguro Hotel na siya nga hindi man guro haunted. Giling ka basta may kambal sa ako. May friend ko da nga naka naka-star. Hindi ba naka-star kita? Naka-lagaw abi. Naka-check-in. So, naglagaw-lagaw sa Baguio. So, ginmultahan man sila Action Boy 9,000 pesos. Kaya actually, di ba si Mayor Magalong, siya ni ang contact tracing czar. Nag-ano siya Action Boy, nagbuya siya sa pwesto. Nagresensya pro. Pero wala nagsugot ang COVID-19 task force. Doon nahuya gid sa Muguro mismo sa iyong galingon. Gani. Ang purpose mo ng tanis itong pagtipon-tipon to nila. Kaya, sila nag-promote sang isa ka pagbukas ng mga tourist destinations among natani galing kay nakitaan may video Action Boy post kaya nagasaut-saut sila ni Casey sila ni Team Yap nga wala sang face mask kaya wala sang social distancing. Nalimtan guro nila taman kay enjoy sige ang 1.5 bayran man nila pero dalaga dyan galing ang asawa ni Mayor kag si Mayor at least dapat at least nga ako balita sa sports, gintapos na ang 11 winning streak sa Utah Jazz matapos ginpierde sila sa Denver Nuggets sa score nga 128-117. Magbakod ang diskarte sa Nuggets hampang sa din ang big man nga si Nikola Jokic ang nakapasulod sa 47 puntos para nga tupungan ang anay career high kag mayaraman siya sa 12 ka rebounds para sa ila ika-12 nga pagdaog. Anto sinay ginagatan sa Jazz ang nakabig longest winning streak of the season sang NBA. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa ating mga action, happy Tuesday, everyone. Okay? So, kamusta ka, Action Boy? Okay ka lang? Okay lang, kuya. Very good. Si Ma'am Rona ni Hida Traba, okay man siya. Okay kaya man siya. nag-chat siya diri sa aton. Kag nagapag-greet gid siya. Yes. Good morning. Good morning, Ma'am Rona Rihida Traba. Traba. Kag kay Vice, Mayor? Vice Governor? Vice President? Vice President. Vice President. Sino ka man? Rayjan Villalon. Abi ko anay si Lenny Robredo. Grabe naman. Andre Polanco, good morning man. Kag greet ko lang on air si ABC President Ed Pregua sang Banwa sang Isabela. Good morning dira sa imo kap. Sige. Okay. So sa aton nga balita special Action Boy, sa sining adlaw, ang mga dapat himuon para suportahan ang abyan tablang nga gusto na magladlad. Hindi magladlad sa humay nga mabulad sila ya. Suportahan ta sila. Paano mo sila suportahan? Ladlad sa humay. Ang humay bulad ina iya. Saan mo niya ladlad to ya be? Ate damo to LGBT sinyo yang humay. May LGBT man nga humay Ha? May LGBT man nga humay? Kung colorful pumunta mo siya sang coloring. Coloring. Food coloring. So, sige Action Boy. So, una Action Boy, kay subong nga diri sa sini nga mga panahon, actually bato na kag-open na iya sa society ang mga amo na nga mga gender, di ba? Unlike sa una, Action Boy siguro sa mga panahon yo. Ako na nga sa una, damo closet queen sa una ya. Ano? Closet queen. Ano na siyang closet queen? queen? LGBT ka parang ginatago-tago mo.
Nga tago mo. So, tawag sila closet. Closet queen na sila. Nga nablang kuan ka ng gay ka, Oo. pero ka pala lalaki ka. Hindi ka mag-ako, bla. Oo. Closet queen panawag So, sila. meron mang yung mga gay sila, tapos as well as lalaki, masado ka bisexual. Bisexual, ay man na iya. Galuyag sa babae, galuyag man sila sa lalaki. AC/DC kung sa battery na. Pwede, kung sa kuan gali, kung sa ano na AC/DC, pwede battery, pwede kuryente. Sure ka? Oo. Sige. Pwede battery, pwede kuryente. Perfect. So, man siya action boy. So, una maging action boy nga. Kaysa sa una action boy, madumduman mo, agi, mga muna gani, di ba? Doon kalaingin sa part niya, sang isa ka lalaki, no? Kung balon sila mo na. Pero subong niya. So, na yan, agi, subong niya, guess. Naka-ano na. Wala na subong niya, ginaano yung action boy yan, no? Wala na subong Kita mo, kadamo na nagladlad. Oo. Kaya accepted na sila sa society mo. Oo. Kaya may Ladlad Festival. Pati So, ang una action boy, kung ikaw nga, kuhan ka, kung magladlad ka, panawag doon si Boy Ladlad. ang una. Kay boy, halin ka sa boy, ladlad ka sa pagkababae. Ano tawag si mo? Boy Ladlad. Boy Ladlad ka ha. Okay. Boy So, kung Ladlad. babae, Tigil Ladlad, guro. Hindi amuaw. So, una action boy, Aryo, magpamati ka sang maayos sa anumang ihambal sang imo nga friend nga nagaladlad. Maladlad na. Kay action boy, ang pagpamati mo bilang isa ka abyan, amo man ang makabulig man sa ila mo. At least pala makapahagan-hagan man sa ila, ginabatsa, gando na budlayan pa sila abi, especially maghambal sa ila parents. Nyagi. Meron, ganaya. Nyagi. Maladlad na ko tani. Amo na matiyan mo siya, no? Kasabas, wala dilan na ko tani. Tigay mo na pa nawag si Simon, di ba? Mo na sa magtawag sa ila mga friends. Meron man girl. Girl. Depende ako, Ano girl? Actually, nag-amo na sa kaya halaman sang girl, ang tawag mo sa iya. Ano girl? Girl. Maladlad ko tani. Kasabot sing girl maladlad ko tayo. Actually, ma-feel mo naman action boy. Kung tuod ka ganyan abyan, mabatsyagan mo na yan ang imo nga abyan. Teka, ikaw, abe, ikaw nang abyan mo, amo na, nga daw wala pa siya galadlad. Ano yung advice mo siya? Girl, ladlad na. Ladlad na girl! Kakawa na siya daw. Kaya may haradan ibang action boy, hindi nila mahimo-imo nga magwa sa ila bala nga shell. Kaya may mga consideration. May mga factors like pamilya. Ang pamilya hindi gusto. Labin ang ginakulbaan sila tatay. Ang tatay mo daan wrestler. Oo. Wrestler. Hindi pwede nga pulis. Wrestler ganyan, Hindi pwede nga pulis. So, mo na ng ibang action boy, tawag ni gani, gina-consider, mambala nila. Or, kung ano ihambal sang people sa ila, hindi pa sila ready. Actually, kung sa una, abe, kay nang daw kahuyanan sa pamilya, pero sumukong panahon, duway naman. Oo, action boy. Kag wala ganaya sa, mera, bala, mga lalaking hindi man mapuslan. Pero mera, yung, ay, kadamo, bala, ang mga girl lalo, bala, kadamo. Nga, mapuslan sa ilang family. Ako na, kuhan ko sila, ako believe ko sa mga talent, sa mga ka-artistic ni sang mga kuhan mo, sa mga lalaki, bala nga gay. Ka-artistic sila, no? Damo sila ya, kuhan, kita mo sa mga entertainment, sa mga arts, ara na sila, damo na sila. Bisan din actually action boy, ara sila tanan. So next action boy, sa amon bala sa una, may joke kami na sa una nga nya kadamo nagid sang sa media bala nya kadamo nagid sang kuno nang mga gays bala sa media. May nagsabat sa and most of them are in sports. Hindi ako joke malang na nila. Joke malang namin sa una. Joke malaling kunugar nagamo labadamo kun yung mga upod nga mga macho ya kag mga bisan diin kaya actually action boy ara ginaya bisan diin nga patag sang trabaho or paghinampang ara ginaya. So next action boy, patihan mo yung mga abyan. Kaya hindi bala nugay bala sige na ano mo lang ko. Nugay bala. Agin man. Tema ano na lang siya karon do kumbaga do ibawion niya lang kay do ya siya do hindi ka magpati na do ka mo na bala. Kaya hindi ka magpati niya. Tud bala agi man. Oo.
Oo. Ti masiling na sa dahil nga. Ate, kung di ka magpati, ti mungaon lang ko eh. Or mamba siya, oo, gani! Ang gabala siya na. Kung di ka, yan do ka kuwan mo lang sa imo, do ka ano mo lang sa imo, do ka mungaon mo lang. Munga. Ano yung munga-mungaon niya? Ano ka, hindi pa kabutwa? Ayaw. Mungaon. Kala, Kaya kung babae sa bay, ti munga gid siya bay. Oo. Di siya munga. Muna gali. Di wala? Bongga. Ay, bago ka lang kakuha sa munga. lang. Kaya kung babae, Bago sa lang manok bay, kung babae, Munga. So kung daw lang alang, munga. Teko lalaki kaber? Hindi Ano galing? Ay, lalaki sulog na yan. Sulog? Oo. Teko tumboy, naman sulog-sulog. Amo na. Di Di wabla siya, ang boy. telo na yung mungaon. Okay. So, next action boy, paabuton mo na ang mga pagbago. Correct. Kaya respect mo na action boy, like gusto yun na mag-ilis name. Ah. From Leo, gusto yun mag-Leia. Or from Leia, gusto yun na mag-Leo sa gabi. From Bruno. Bruna. Hindi Ano? From Bruno, gusto yun na maging Christina. Kala, yung support na. So, sadya lang na action boy. Kasabad, sung Ti girl, ti mas ligabi ko sinabi nga, ang guess ng mga kuwan ako, maladlad na ko bala. Ti ano naton man, problema ko guess, kaya ngalan mo si Bruno. Ti ano di mo ngalan kung magladlad ka na. Ti kita ka mo ngalan nga mayo. Ti ano to lang ang suggestion ko ba, ti idea Christina, Esmeralda. Zoraida. Ang mga ngalan, di na mention ako. Napaminstara lang na namon niya. Huwag kami yung may ginaano ginatumod nga persona. Dulce amor kami. Kalain. Dulce corazon. Lain naman na si Dulce Corazon. Gasakay siya sa musapat. Sige, so next. LGBT mo na siya? Ay, di. Ano gina siya? Murat sangat. Murat sangat. Ano? Murat. Babayi gina siya action. Murat sangat. Nag-rhyme lang to yung sangat. Panilabot. Kala. Okay, so, Sige. time. Di, ano man, buwas na lang iban. Para sigurado. Basta the point is, kung may amo kita sa mga friends, supportive lang kita. Hindi natin sila pag i-ostracize. Hindi natin sila pagkamalauton. Tiyan mo muna, kaya muna mo. No? So, support lang. So, idugang ko na action boy, nga, hindi mo man pag i-ano bla, kumbaga, kay nabalaan, mga amo nang tuod nga, ano ni gani, nga do ka, gender, ano gitawag sina? Ang ginpili, ya bala nga, syempre ikaw man nagapili mo, preference, gender preference. Hindi mo siya do ka actually, friend ba naging pili, amugin na sila ya? Amugin na sila ya, okay. So, hindi mo siya do yan, friend ba lang, hindi mo pagsapakon, kaya mo na siya ya, so hindi ka nakaroon tuon nga nga friendship. Tapos, dapat ara ka man always sa iya, kag mangin do kung mag-aapin kaniya, hindi kayo mag-against sa iya, kasi syempre friendship ka mo mong, yes, kag kung sekreto lang anay, kag nahambal siya sa imo nga, sekreto lang anay, kita lang anay kabalo duwa. So, sekreto mo, hindi kay, lang akong bila friendship, agi galit. Mo ka na dahil dito, di ba? Or tumboy galit. So, amo na siya. Secret mo anay, until nga siya mismo maggwa gid sa iya nga, ano. Shell. Sa iya nga Closet. Closet. Perfect. Kagawad Ulay Abalahon, good morning. Kasa classmate ko, batchmate Che Zamora. Good morning mandira sa Pulo Pandan. Negros Occidental. Sa Mayo, may kuwanon. So, sige na lang comment mo. Mga ka-aksyon, ninyo ginmamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Ang kaupo ninyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabat. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.